Ginatumod sa Gihapon sang Regional Investigation and Detective Management Division o kon Ridmd sang Police Regional Office o kon PRO6 kung may Salabton ang mga personnel sang San Enrique Municipal Police Station. Ini kasunod sang viral video sang among nga talatapan nga ginapahayag nga wala sang tawo sang kaagahon sadtong Mayo 21. Suno kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ginausisa pa sang Ridmd ang kabugusan nga sirkumstansya subong man ang pagtipon sa mga ebidensya nga makabulig sa investigasyon. Samtang hindi pa may baluan ang kabugaton sang sanksyon nga posible pangatubangon sang walutanan ka mga personnel sang San Enrique PNP, lakip na ang ilang nga hepe. Gina-determine pa na mga circumstances, yung mga facts nga nagkalatabo regarding sa issue, and dira man naton posible makita kung sino ang mga posible liable kung may aragid man. But considering na investigation pa lang, di pa kita makambal nga may ara na liable na personnel o kung wala. So that's why nga nagkandak investigation to determine yung kabilugan nga circumstansya sa isa ka issue. Sa karon, padayon nga ginaimbestigaran sa Regional Investigation and Detective Management ang kaso sa mga personnel sang San Enrique Municipal Police Station. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda Teprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.